Ari Misteryo, mga puso, mga pumuluyo sa isa ka barangay sa La Carlota City, Negros Occidental, napuhag bangod sila ay may nakita nga madako nga bato. Bato nga nakitaan ginapasuni may unod nga bulawan. Apang para sa pila ka makatigulangan ang bato ang may dala nga kamalasan. Ano bala ini kamatuod? Ano kalong kita kakalong? Ano yung panin? Napuhag ang mga residente sa barangay San Miguel sa La Carlota City sa madiskobrehan ang ini nga misteryoso nga bato nga ginapasuni may bulawan sa sulod. Nakita ang bato sa isa ka kampo nga ginapanag-iyahan sang duha ka pribado nga persona. Sunod sa nagabantay, nagapanghawa ng ilang grupo sang hinali nga nadala ang bato sa mga ginpahigad. Diri na, sang nabatian ang ginapatihan, pinasahi nga tunog nga daw nagalin sa sulod sang bato. Kwenta ka ba doon na kung ano na nga bato na? Kung ano unod ya? Kung ano gid ang iya sina nga history o kung panis na? Ara sa paghinakop sang barangay ang bato. Sunod sa pila ka mga source, may mga nagpakilala na nga negosyante nga nagtanyag sang dako nga kantidad, mabakalang ang misteryoso nga bato. Ano niya, namin sing bato. Kaya ako na nabi, iwan ko niya may unod yun ano. Subong, plano sa barangay nga ipa-examine ang bato sa mga eksperto, pinaagi man sa bulig sang lokal nga panguluhan sang La Carlota City. Pagpati sang iban nga katigulangan, may dala nga malas ang bato, gani nagakadapat nga ibalik na sa kundiin ini nakitaan. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.